Sa Barangay Bata, Bacolod City, 14 ka panimalay ang nasunog. Mga Iloy sa barangay ginkakulba ang ginapatihan pagkasunog sang isa ka bata. Yaring report. Tuman nga kasakit ang nabatsyagan sang Iloy nga si Carmelita matapos nga magdali-dali nga masalbar ang iyang mga himata sa sunog nga nagluntad sa Purok Marapara, Barangay Bata, syudad sang Bacolod kaina sang aga. Pag-ako sini sa ila puluyan nagsugod ang kalayo. Ang mga bata ato sa babaw. Ti saka man ko iti. Sagdan ng kukutob, di ko kasaka kay may kalayo na sa babaw mo. Madasi nga nagdako ang kalayo kang naglapta sa mga kaiping nga puluyan. Sa tunga-tunga sang pag-away sang kalayo, dako ang kakulba nga nabatsyagan na sang mga Iloy nga sanday Regeline kag Michelle. Sang mahibuluan nga sa pag-igrab sang kalayo, nag-igrab man ang istorya nga may bata nga nadala sa sunog. Hindi na may nagaw, singgit ko akong bata ato sa babaw, gamo ko sina. Ibag ulong bata, grabe singit ko kay Ambalya. Ang bata ko tabang, ang bata ko, grabe man singgit ko sa guwaan nga. Tabangin niyo ko kay may bata pa ko nung nabilin, ti. Sa pagkapalong sang kalayo, insigida ginusisa sang Bureau of Fire Protection ang sitwasyon sa mga nasunog nga balay. Maayo lang kay ang ginapaminsar sang tanan ang wala sang kamatuoran. Naglagaw ang mga kabataan sa pamilya Palmero kag wala nakalisensya. Ang dako gali nga rebelasyon, ang ido sang pamilya nga si Buddy ang nakagaid sa balay. Ang wala makaluwas. May ara kita reported nga isa ko katigulang kag bata ginapangita. But during the may ara sila nakita gintakluban kay siling amuto siya, pero lately nakita naton subong tanaw ko to. Ido to. 14 ka pamalay ang nasunog kag gintumog pa ang ginhalinan sang kalayo. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas. Duwa ka separado nga grass fire nagluntad. Inigintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Alas 12 en punto kung hinani lang nga nagtuhaw ang kalayo sa iningalote sa Barangay Anilaw sa Banwasang Pavia. Makitaan sa video ang tuman ka itom kag madamol nga aso halin sa hilamunan sa higad sang dike. Garagamak gidigya, mo tong nagdaralagan kami digya, kung wala ay may sunog. Gilayon nga nagresponde ang BFP Pavia kag napalong ang kalayo antes pa man ini maglapta. Sa nakita ko sa subong sitwasyon kay may ara sa the box lalom posible amo na ginalinan basi may nagtutod o kun may nag-agi bladder nga nagaboy sa sigarilyo ay ti tama nga daan kainit subong nga tiyempo. Samtang sa Barangay Guaan, Liganes, kinabulubanta 18 ka hektarya sang bakante nga lote ang ginlamon man sang kalayo pasado launa Domingo sang hapon. May mga unattended bonfire sa mga residente man dito nga napabayaan siya until nga nagdako. Kag hindi na sa makontrol nila, so mo na nga nagpatawag na sila sa mga bumbero natin. Wala man sang may nasamaran sa mga nagresponde nga bumbero, apang makita sa mga litrato nga nakuha pagkatapos ng sunog ang pila ka mga sapat nga naluto sang kalayo. Upod kay Hans Tiserto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.